Gintawag ni former Senate President Franklin Drilon ang Senado subong sa idalom ni Senate President Alan Peter Cayetano bilang pinaka-unstable nga setup sa upper chamber nga iya nakitaan. Kasunod dinhi sa 12-11 nga partida sa Senado sa majority kag minority block. 12 lang ang isip ni Drilon sa mayorya. Bangod nga nagpalagyo si Senator Ronald Bato de la Rosa nga miyembro sang majority. Sa interview sang Bombo Radio kay Drilon, iya ginpahayag nga sa sulod sang 24 ka tuig sini nga pagpungko dito sa Senado kung sa diin 8 ka tuig siya nga nagserbe bilang Senate President, subong pa lang natabo nga tuman kagamay ang nangin abanse sang mayorya sa minorya. Suno pa sa iya hindi man malayo nga mabawi pa sang minority ang majority, subong nga wala naman nagapakita si Bato sa nga nagpalagyo sang nagligad nga Webes sang kaagahon bisan nga may impeachment trial suno sa iya mahimo gihapon mapatigayon ang kudeta. 24 anyos ako sa Senado, 8 ka tuig ako nag-Senate President. This is the most unstable setup in the Senate. So karon makasaylo ang isa sa minority, why na siyang majority? So on any question, kung ang ruling sang Senate President mapirdi on the floor, kay isa lang masaylo sa minority, madaog lang minority, kay 12-11. Si former Senate President Attorney Franklin Drilon